Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 ng mga balita sa Negros Island region, ang amo ni kadulong sa inyo. Pagyari natin yung mga top stories of the day. Today's July 3, 2026, Biyernes nga adlaw. Masobra sa 20 ka mga balay kag mga negosyo, ginpang kakas kay nag-okupar na sa dalan kag sa gutter. Yanson 4, gindagdagan sang warrants of arrest sa kaso nga qualified theft. Isa sa mga bagutod nagsaling nga wala siya sang may ginkawat. Pag-dispose ng basura sa Victoria City sa landfill sang Bacolod, ginaduso sa SP. Malapit sa 12 milyones pesos kabalor sa suspected shabu, nakuha sa separado nga PNP drug operations. Kag sa Good Vibes Weekend, mga pita sa kapihan sa bukid sa tripping ni Romeng. Kinataran sa Digicast Negros X. Sa number 10, isa ka super typhoon na ginapaabot na magasulod sa Philippine Area of Responsibility sa masunod nga semana. Monsoon break sa karon kun hindi ani mabatyagan ang hangin habagat kag ang easterly so kunang mainit nga hangin gikan sa Pacific Ocean ang nagaapekto sa Pilipinas, pero may ginamonitor nga bagyo ang pag-asa nga yara sa guwa sang Philippine Area of Responsibility. Ini ang bagyo nga may international name nga Bavi. Pero kung magsulod na sa PAR, pagkatawagon ini nga Inday, kag ikasyam nga bagyo nga magasulod sa Pilipinas. Ginapabot na sa Martes o kung sa Miyerkules sa masulod nga semana, magasulod sa PAR ang bagyo nga isa ka super typhoon, kag gina-forecast nga hindi ini maglandfall sa Pilipinas, kag marekta saka pa Taiwan o galing. Butungon sang bagyo ang hangin habagat, gamo naman ang magadala sang ulan humalin Miyerkules tubtub sa weekend. Padayon na sa pagmonitor sa lakat sa panahon kay mahimo maglain pa ang rota sang sini nga bagyo. Sa number 9, Department of Education sa Negros Island Region ang nakarecord sa masobra sa 1.1 million ng mga estudyante humaling kindergarten padulong sa senior high school para sa school year 2026-2027. Suro sa kay Almir Cesar Dequinia, ang DepEd NIR spokesperson, as of June 30, may 1,117,204 ka mga na-enroll ng estudyante sa NIR gikan sa mga private kag public preschool, elementary kag high school. Inibase sa ilang quick count datos. Ginpaabot nga magasaka pag ini bangod 95% pa lang sa mga eskwelahan ang nakasubmit sa ilang enrollment data. Ang kapaslawan sa iban bangod man sa mga pagpanghangkat sa ilang internet connection. Sa 2025 to 2026 nga school year, may 1,185,937 ka mga nag-enroll. Ginalauman nga malampuwasan ini nga datos labi na nga 5% pa sa eskwelahan ang wala makapadala sa ilang enrollment data. Down pa lang, and I did check, around 95% sa itong schools sa lakas. And okay, it's ang natandang is internet-based. So, that's our initial numbers, kumbaga. But once we do manual validation na, we're expecting these numbers will be different than what they are right now. Sa number 8, mga smuggled nga mga sigarilyo, ginbilin lang sa highway sa Manuasang Tuboso. Nagparawag sa kapulisan ng isa ka concerned citizen angot sa kinarton nga ginaligar smuggled nga sigarilyo nga ginbilin sa higad sang highway nga sakop sa sitio Bebang, Barangay General Luna sa Tuboso. Sang magresponde ang katapos ng Tuboso PNP, ilan na-recover ang 45 tanan ka mga rim sang Bosco cigarette. Nagabalor rin isang 75,000 pesos ang kabilugan nga market value sa nasabit nga mga sigarilyo. Yara karon sa custody sang Tuboso PNP ang mga sigarilyo para sa safekeeping, samtang ginahulat pa ang referral nga iga-turn over ang mga ini sa nagakadapat nga ahensya sa gobyerno. Sa number 7, malapit sa 12 million pesos ang balor sa suspected shabu na nagkuha sa separado ng mga drug operation sa Bacolod City. Isa sa mga nadakpan, driver sa pangpubliko nga salakyan.
Dakop ang isa ka driver sa modernized jeepney matapos makuhaan sang masobra 1 ka kilo na suspected shabu nga nagabalor sang 8,160,000 pesos sa ginpatigayon nga buy-bust operation sa Barangay 12 sa Bacolod City. Biyernes ang kaagahon. Ginsiling ni Police Major Eugene Tolentino ang hepe sa Police Station 1, si Ernesto, 44 anyos, kataga Barangay 3 sa Bacolod. Ang madugay na nila nga ginamonitor bangod isa man siya sa mga kauptukon isa sa iya mga kaupdanan sang una nadakpan nga drug personality. Sa karon, si Ernesto ang nagbulos supply sang illegal nga droga sa mga lugar nga anay sakop sa mga una nga mga nagkadakpan sulo sa hepe. Samtang, nagabalor naman sang 3,740,000 pesos nga suspected shabu na nakuha sa buy-bust operation sa Purok Halo Blocks, Barangay Singkang Airport sa Bacolod. Alas 11:43 sang gabi isang Webes. Arestado sa among operation duha ka mga persona nga gikilala nga sa Joaquin kag Mark. Sa number 6, isa ka mangingisda ang nalubos sa baybayon sang Valladolid. Nadiskubrihan nga nagutaw-utaw ang bangkay sa mangingisda sa dagat sa boundaries ng Zone 3 kag Zone 4 sa Purok Badlon, Barangay Central, Tabao. Banwas ang Valladolid, Miyerkules ang aga. Sunukayan, hinablos ang mangingisda nga si Joy, 51 anyos. Nagreklamo ang biktima nga nagalain na iya pamatsag. Apang siya ang nagpaligo sa gihapon sa baybay nga malapit sa ilang balay. Sa makita, ang lawas ang biktima, may mga pumuluyo pa nga nag-perform sa cardiopulmonary resuscitation o CPR sa biktima. Gindala ang sang personnel sa Valladolid Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office si Joy sa ospital, apang siya ang napatay. Ginsiling ni Police Lieutenant Celso Omega, ang Deputy Chief sa Valladolid PNP, wala sang foul play sa insidente kag pagkalumos ang ginhalinan sang kamatayon sang biktima. Sa number 5, syudad sang bago nag-donate sang duta sa PNP. Kung matigayo na ang tanan, igarekomendar sa Regional Director sang PNP nga diri ipatukod ang headquarters o regional headquarters sang PNP. Kainas ang aga nagbisita ang mga opisyalis sang Police Regional Office Negros Island Region sa pagpamuno ni Brigadier General Romano Cardinio kay Bago City Mayor Mayet Havellana. Sila nagsapol angot sa ginalantaw nga pagpatukod sang PNP Regional Headquarters sa syudad. Suno kay Cardinio, may gikasugta na angot sa lot donation kag may gamay na lamang nga mga arrangement nga ginahikot. Kung matapos na, siya mag-recommend sa pagpatukod sang Regional Headquarters sa syudad. Labing ginaabi-abi naman ni Mayor Havellana, wala labot nga may dako ini nga impact sa peace and order sa syudad, pakatipong pag-itilisang investor confidence kag makabulig man sa criminology program nga ginapabugal sa syudad. Suno kay Cardinio, malapit ang bago sa Bacolod kag hindi pabudayan ang mga pumuluyo mag-access sa ilang frontline offices ini parehas na lamang sang Regional Highway Patrol Group, Regional Civil Group, Regional CIDG kag Regional Cybercrime Unit. Collaboration with other city mayor, so they agree on the donation of lot for the PNP. So I think minimal arrangement on the deed of donation will be corrected. So if that happen, I will recommend to the PNP that we will establish a headquarters here in City of Bago. Why is it ideal na dito talaga sa Bago City yung location for our regional office? Yes, because City of Bago is very near in the heart of Bacolod. Nga hopefully soon matindog na diri ang mga frontline offices services nila sa PNP, NIR diri sa atong pinalagang syudad. Anong mga impact sini sa city, ma'am? Of course, sa safety naton, peace and order naton, more investor confidence, and ang isa gyud nga gapasalamat ko ang aton criminology sa aton Bago City College, ba aton kita flagship program, and ako ginaabutang nga ari di ang PNP. Sa number 4, ang pag-dispose karon sa basura sa Victoria City sa sanitary landfill sa Bacolod ang ginaduso sa sanggunian panglungsod sang syudad sa Bacolod.
Ginaprubahan na sa Solid Waste Management Board sang Bacolod City ang ginahingiyo sa syudad sang Victorias nga i-dispose ang ilang basura sa sanitary landfill sa Bacolod sa Barangay Felisa. Naghatag man sang legal opinion ng City Legal Office nga nagapabor sa tinutuyo sang Victorias. Ginsiling ni City Legal Officer Attorney Carol Joseph Chunga sa idalom sang layi, ginatugutan ang among nga hingyo sang Victorias sa Bacolod. Iniagud mapabaskog ang kooperasyon sa duha ka mga syudad. Sandig sa hingyo sang Victorias, 30 cubic meters ang ilang ginatuyo nga iula nga basura sa landfill sa Bacolod kada bulan. Dugang panitsu. Masarangan man sa syudad nga i-accommodate ang residual waste sang Victorias bangod natalana naman nga magbukas ang cell number 5. Ginbato na sang sanggunian panglungsod ang rekomendasyon sa mga magatugot sa pagpirma sa Memorandum of Agreement sa duha ka mga syudad. Apang padayon pa nga ginausisa sang SP ang kapasidad sang landfill. Wala man sang balayran ang Victorias sa Bacolod kung matigayo na nga mapirmahan na nasambit nga MOA. Wala pa sa may gintumod nga rason ang syudad sa Bacolod kung nga ang Victorias sa Bacolod mapilak sang ila basura. Well, nag-request na sila no kay sa ila final disposal bla mga residual waste na malang na mo, and it was presented to the Solid Waste Management Board, and it was approved by the Solid Waste Management Board, and it is allowed under the law man cooperations between cities nga magbuligay. Ano ni kada mo ang volume sa 30 cubic meters per month. Daw mo malang tong Sa number 3, Yanson 4 ko ng 4 ka mag-ulutod nga mga Yanson ang gidagdagan sang warrants of arrest sa kaso nga qualified theft. Isa sa mga mag-utod nagsiling nga wala siya sang may ginkawat. Ginapanaog na sang korte ang bago nga mga warrants of arrest bato kay Roy Yanson, Emily Yanson, Selina Yanson Lopez, kag Ricardo Yanson Jr. Ukon mas kilala bilang Yanson 4 ukon Y4 sa kaso nga qualified theft. Sa isa ka press conference, kinsiling ni Attorney Norman Goles nga gin-withdraw sang 4 ka mag-utod ang masobra sa 803 million pesos nga corporate fund sang Mindanao Star Bus Transport Incorporated o MDSTI. Ini ang natukiban matapos nga nagdesisyon ng korte nga si Leo Ray Yanson ang lawful board sang MDSTI kag sang ilang ginusisa ang account sang korporasyon sa PNB natukiban ang pagkadula sang milyon-milyon nga kantidad. Dugang pa niya, ang cheque nga nakuha sa PNB ang giliyon man nga gin-deposit sa Bacolod City kag Pasig City. Apang giklaro naman ni Selina Yanson sa Digicast Negros nga wala nila ginahilabtan o kung wala nila ginhilabtan ang nasambit nga corporate funds bangod gin-freeze ini sang bangko. Dugang pa niya, ngayara lang sa account sang korporasyon ang nasambit nga kwarta kag wala sila sang may gin-withdraw. 7 na katuig ang nagligad sang nagsugod ang inaway sa tunga sang pamilya Yanson. Kag sa karon padayon man ang pasakaay isang kaso sang magtimbang nga bahin. Dugang pa ni Goles, 12 ka mga bago nga warrants of arrest ang nagahulat sa 4 ka mag-utod. Apang hindi pa ini maserbe bangod wala sa pungsod Pilipinas ang mga akusado. court recognized the authority of Leo Ray and Giovanni Noviway. So that decision of the court actually allowed us to access the funds in PNB and finally find out what the status is of the bank accounts. We actually thought that these amounts would be intact because we would go to PNB and inquire into those accounts, and then we were given the impression that the bank would not entertain either side. So we were very surprised to find out last year that the accounts were more than 800 million was missing. It was a transfer to our personal account. Iwa na mangawat kami. Dahil na ba lang, we own the corporation, tapos why do we have to steal money? Sa number 2, isa ka palarehos nga protocol ang luyag karon ipatuman sa Department of Agriculture sa Negros Island Region ini may angot sa African Swine Fever kon ASF. Sa
Suno sa kay Regional Director Engineer Jose Albert Barogo, magapatawag siya sa Regional Management Committee meeting para maplastar ang Regional Task Force para sa ASF. Patag niya, imbes nga magmansig-mansig patuman siyang protocol ang kada LGU, mas maayo nga synchronized ini. Endemic na ang ASF sa rehiyon, gani mas maayo nga i-manage ang protocol. May naplastar naman nga daan nga guidelines kag mayara man sang pagsulundan ang Bureau of Animal Industry. Sa Negros X suno sa kay Barogo, ang Bacolod kag San Enrique ang may ASF cases. May ASF man nga kaso sa silay pero ini ang isolated kaysa nagpatigayon sa surveillance, negatibo naman ang palibot suno sa kay Barogo. Sa Negros Oriental, damlag pa. Kinsiling na ni Governor Chaco Sagarbarria nga ASF positive ang La Libertad. Wala pa sa opisyal nga report ang DA ang diri. Suno kay Barogo, hindi man sila makadeklara tubtub nga wala sila may ginauyatan nga basihan. Dependent sila sa pagsubmit man sang LGU sang ilang nga mga blood samples nila. Suno kay Barogo, ang secure ang nag-close sang borders sini kag wala nagabaton sang karne sang baboy gikan sa Guam. Sa level naman sang regional, we will be creating sang task force namon. So hopefully we can create by next week. Makapatawag ako sang regional management committee meeting, emergency RMC meeting. So para ma-establish man ang task force na sa regional level. So what will be the purpose of this para at least ang pag-implement nato sa protocol. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Masobra sa 20 ka mga balay, mga baligyaan nga yara na sa dalan kag sa gutter sa barangay 16 kag 14 sa Bacolod City. Ang liwat na naman nga ginpangkakas ang City Legal Office. Sa mga balay nga ginpangguba, isa diri balay sang empleyado sa syudad nga napaidalo kon empleyado sang BTTMD. Ba-report si Richard Caballero. Matapos ang makapila na nga abiso sa syudad sa mga illegal structure nga yara sa gutter kag dalan sa Palangka Road sakop sa barangay 16 kag barangay 14 sa Bacolod City, tigayon na nga ginpag-demolish ini sang City Legal Office Enforcement Team kaina sang aga. Masobra sa 20 ka mga balay kag mga negosyo, pareho sa mga vulcanizing shops, carwashan, kag kapihan ang gimpang kakas na sang CLO. Isa sa mga apektado ang balay man sang empleyado man mismo sa Bacolod Transport and Traffic Management Department. Suno kay Sirela Hipana, 70 anyos, bisan nagatrabaho ang iyabana sa syudad, wala man sila sa gihapon makaluwas sa clearing operation. Di kung pwede lang yan sa gutter lang bala. Oo, gutter na lang kami gaano. Ang among katri gutter na lang na. Gamay lang ang vulcanizing, wala pang hangin-hangin, wala, siyempre sa kapigaduhon, wala subong, tikinanlan, taman wala, lahat lang tasang grasya, pero yung grasya sa syudad kung saan umaabot, kung kita nga mga pumuluyo, mag-iuman tayo. Masobra na 3 kadekada nga naga-istar ang pamilya ni Sirela sa amo nga lugar. Kag aminado man siya nga makapila naman ka beses nga gingguba sang syudad ang ila nga balay. Ginakasubo lang niya kay wala na sila lugar nga pwede anay matiniran samtang nagapangita pa sila sa bag-o nga ilistaran. Suno sa iya, wala siya maabisuhan nga pati sa gutter sang dalan hindi na sila pwede makapatukod sa hayop-hayop. Amo gani kaina ang iya na mismo bana ang nagdemolish sang ilang nga balay. Pero wala man iban nga katuan. Wala eh. Di ano plano? Sa karito mo. Sa karito na lang yun. Mangita man solusyon kung para nga diyan na siya. Ang amon ng bala mga gamit, bala kiti simple daw unprepared kami bala nga amon ni bala matabo kay abi namon kuaon lang ang daw ga bala nga sangit kay dili nang gater. Why kami acceptar nga kuaon gid kay ti inang nagtulukod nga bagot nga baguan sila mo sang wala man nada. Apang suno sa enforcement team, 4 na kabeses nga naghatag sang abiso ang syudad antes pa nila gipatuman ang amo nga operasyon. Antes pa nagabot ang enforcement team, una na nga nakita ang vendo car wash nga ginapanag-iyahan sa kapitan mismo sa barangay 16 nga voluntaryo na niya nga gingkakas. Natukiban man sa enforcement team nga kalabanan sa mga nagatukod sa balay sa amo nga dalan ang indi man mga taga barangay 16 kag barangay 14. So far, ang ato inistoryahan ay sa mga tagiya daw nag-operar man sila. Kag ang ato na lang nila problema kay mayari di nga
nagapuli sa northern part no sa Sagay nga wala gid tawo may gamit but ang amon subong subong nga i-turnover lang sana sa barangay Fundamenta yung mga gamit i-account lang kay para nga maklear naton ang area. Bali bisa wala tagiyaya sa takson gid sa ang Yes. Actually, may tagiyan na sa dugay na nakatama. No? Last year pa, kapila na naginotis. Galing kiti until now, amo na ang balibad permi, may patay, nagpuli. So, wala na gid bala. Ano? Kita yaga balik-balik, nakadamo pa sa aton man dapat nga i-extend ang services sa iban man nga barangay. Matapos nga na-clear ang dalan batok sa mga illegal structure, temporaryo ini nga butangan sang CLO sang yellow line agud hindi na iniluwat mapatukuran pa sa mga estruktura. Nagpangabay naman ang enforcement team sa pamunuan sa barangay nga ipabilin ang katinlo kag kahilwayan sang dalan. Butangan na namon skill din, no? Butangan namon sa mga yellow line anay for the meantime nga wala anay sa may nakita na nila nga ging clear ta na. Kaya i-will coordinate sa aton na mga barangay officials dapat they will also cooperate no sa diin magtawhay na nga hindi na lang ni pag-itolerate ini lang galisensya lang nga mabutang nga bisan hindi pwede. So number 1 gina nga rule sa barangay. Dapat sila gid bakiro sa ilang nga barangay kaysa di ko magsugod magdamo naging katama mabudlayan na sila ga problema na ang barangay. Padayon man ang pagpanakop sang BTTMD sa mga kolorom nga tricycle kag e-bikes nga nagabiyahe sa dalan sang Bacolod City. Richard Caballero para sa Digicast Negros. Kagyaring pampabalo na mo sa inyong pang good vibes sininga weekend. Nagapangita ka sa karatuan para sa weekend. Gusto mo paliwaliwa, gusto mo mag-relax. May-ari kami natultulan nga kapihan na overlooking sa kabukiran pero manaog ka lang sa imong salakyan. Ara ka na sa kapihan mismo. Nami diri kay mabugnaw ang dapya sang hangin, may matahong nga view kag, may mga century-old nga mga lawaan tree sa imong nga palibot. Ini katuan tabuas 8 a.m. sa tripping ni Romeo. Shoutout anay sa aton nga live viewers subong nga hapon si Ma'am Mir Nagarido Clavel good PM Digicast Negros NIR sa Roming watching from Bacolod City. Si Ma'am Chona Evangelista Caredo. Mayang hapon Digicast Negros watching live from Singapore. Si Marvy Cipriano Aquino. Good afternoon Digicast Negros. Good afternoon Choy Roming watching live from Silay City. Si Gerardo Marquez, good Friday afternoon Digicast Negros. Si Chris Paduhilaw mayang hapon sa Romeo watching live from Bangga Lutak. Barangay Narawis, Hinigaran. Si James Mondihar, mayang hapon sa Roming, watching live from Las Piñas, Manila. Si George Caramangol, mayang hapon to Sir Romeo, watching here from Zimbabwe. Ay, grabe. Sir, shout out live from Villamonte, Makamidi. Si Romel Mahilong Galio, mayang hapon, Digicast Negros. Kagamuyan to, ang top 10 ng mga balita sa Negros Island Region subong adlaw. Tubtub sa Lunes. Have a safe weekend.